Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Bakit sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. Siyempre ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment, mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa nga mat-ama no? Ga monitor lang kita sa ginpalayag sang Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter. Wala na ganubo. Sa napulo ang nagakapatay bangod sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Delikado gadamo pa kuno ang tao nga apektado sang COVID-19 nagligad nga nadlaw. Tining grupo nagsiling 93% sa mga nagkalamatay wala mabakunahan. Kabati ka mo? 93% sa mga nagkalamatay wala pabakunahan. Amo lang kapanawagan kita, wala untat pabakuna gid. Wala bayad, hindi ka magpabakuna. Safety sang lawas mo, kag kabuhi mo, kag sang imo pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:42 na. Kay Melvin Piñapel, ari na sila. Good morning. Kay Rimar Biranyo Linguste, alin sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Nicole Holguin Ibanez, good morning. Kay Jose Mungcal Torilla, nagamonitor live sa Binalbagan. Toto Alex Muntisari na siya. Kay Di Anton Diaz, sang Patria Village, nagamonitor na sa sining mga tinak na sige. Kay Manjo Arnijo, good morning. Si Alex Muntisa, audio advance, happy 7th wedding anniversary sa the most sweetest couple from Minnesota, Star Mayo with Doc Matt Mayo. Congrats, more power. Sige aga, panginbulahan sa si Milili Uligo, ari naman morning ARB live Milili Uligo. Kay Rapi Libran, good morning man. May lang nga pag-monitor kay Arubo Almski. Morning kay Imbong Ducampos ang Maaw, good morning. Kay Jinky Di Alagdon, happy morning. Kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, kag tanan niya nga pamilya sa Don Salvador, Benedicto. Sige, ariglado. Kay Lourdes Salanap, good morning. May lang nga pag-monitora. Sige. Kay Star Mayo, sige. Morning kay Alex Muntisa, kuno, Doc Mayo. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Sige. Bawa. Kay Ronnie Gordon, morning man. Kay Bing Situhado Moyko, good morning. Gamon ito sa Barangay Baman, Barangay Lukutan. Happy Monday ko no. Kay Mingming ba, watching from New Zealand. Mingming, nagamonitor sa New Zealand. Kay Candido Heldore, good morning man. Kay Elvira Hilugo, good morning. Sa Charito Heights, Tamyayo taga William Mercedes, Singkang Airport. Sige, good morning sa inyo da. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Mabalik ako pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
yan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw Apat ka adlaw na lang ang nabilin pag Oktubre 1 hasta 8 ang tanan-tanan nga gapulo panago pa sang ila kandidatura. Wala na tsansa nga magpulo palipod pa kamo kay mapile na kamo sang inyo Certificate of Candidacy. Sambot silingon, klaro na ni nga maatag na kung sino mag-file sa ila kandidatura. Ang iban nga wala pa makilala, kinahanglan pariser na magpakilala na kamo ilaem la subong ang kampanyahanay. Wala sang hantuhan kumbat, iniblang pangamusta, kadto ka sa tagsa ka balay, kada sugata mo, kamustahon mo, hindi na pwede subong kay may social distancing bangod sang pandemya. So kinahanglan kung luyag ka magpapili, pakilala ka na subong. Kay lain ang kampanyahanay subong, bisan gani pag-file sang Certificate of Candidacy, lain na. So kinahanglan mas temprano, mas maayo nga magpakilala ikaw. Kay base kon ulihin ang tanan lain sa una nga pwede mag-file ka sang Certificate of Candidacy mo, bisan magdala ka sang banda pwede. Kung mag-file ka sang Certificate of Candidacy mo, pwede ka kapamisa ang tanan mga supporter o pod pwede. Subong, hindi na pwede. So, dali na lang, apat kaadlaw na lang, kag makilala ta na kung kaday sino nga mga kandidato ang mag-file sang ila Certificate of Candidacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na, kay Greg Agustin Hilinggala sang Manila. Kamusta da sa Manila? Kay Crisilda Balindis Iman sang Panglao, Bohol. Good morning. Kay Milagros Morales sang Barangay Maao. Kay Josette Magwad de los Reyes. Good morning. Kay Chupilo Espanola Jr. Gapagda sa kape sa Tagda Zone 3 sa Hinigaran. Kay Dodge Dalida, naga-monitor man, gapangagdaman kapi-kapi, karon nga kaagahon. Thank you, Gid, sa pangagda kapi-kapi. Kahapon, naga-monitor kita. Daw mayo man, no? Iniblang inaduso sang sangguniang panglutsod sa Bacolod kay Presidente Duterte. Dumayo ini, ano? I-considerar ba nga paghatag special rest allowance sa mga barangay health emergency response team. Ini maayugin ini. Ini inaduso sang sanggunian panglunsod
inaduso sang Vice Mayor si Elcid Pamilyaran, ako ya 100% upod ako dire. Amo ini sila ya ang dapat tagaan naton sang lubos kapag tamod kag kon may tsansa ya tagaan ta husto nga benepisyo ng tawa bala nagakatabo sa DOH yung tagaan budget bilyon. Te ang iba niya wala makabaton ang mga frontliner iya nga mong pinakaimportante. Te ko di naghalalian sa pwesto, ang iba nagprotesta, mga doktor nagre-resign, wala na nurses, kulang na mga hospital. Kaya ang supposed to be budget para sa aton mga frontliner nga dapat ihatag, dapat ginhatag na. Gasulubra na ganing sweldo sang iban, ini mga frontliner ya, ang nagaatubang sa purti ka delikado nga mga pasyente nga natapikan COVID ya. Ang ilamang nga dapat batunon daw ginadingot pa tilantawa kundi nagre-resign ti kundi yawan ta panawagan dugang nga doktor kag nurses sa mga ospital puno na kung may lugar man hindi ka mangyapon pagbatunon kay wala sang nurse kag doktor nga ma-assister sa imo kay naggalali na ang iban nga bantay na lang tsansa nga makapadulong sa iban nga pungsod nya bisan dito delikado mayo-ayo na lang kay masyado kadako sang kompensasyon. Ipanggi dire sa Pilipinas, delikado na, gamay pasweldo, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na morning da, kay Dilia Liabe ga monitor sa Charito Heights sa Barangay Granada. Kay Ray Gabin, good morning man May lang pag-monitor kay Evelyn ni Pamusino, good morning man. May lang pag-upod-upod sa aton, tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ang mga kaintangan Responsable na pagbalita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ng pamangkot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Diri kita, BCPO Director Placido, nagapasalamat sa mga stakeholder sa pagsuporta sa mga programa sa kapulisan sa siyudad sang Bacolod. Pulis Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead.
Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginkaripay ni Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido ang wala untat kasuporta sang pumuluyong Bacoleños sa mga programa nga ginapatuman diri sa mga syudad sa Bacolod. Sa mismo, Action Fred, nagpasalamat sa pinaka mga individual nga naging successful ang iya sa mga plano diri sa mga syudad sa Bacolod, especialmente ang pag-donate sa pinaka mga lote sa mga nakabaligya sang duta para sa pagpatukod sang bago nga mga police station diri sa syudad sa Bacolod. Ginipadayaw man ni Police Colonel Manuel Placido ang pagpatukod sang bago nga flagpole nga ginakabik isa sa pinakataas nga flagpole diri sa syudad sang Bacolod, kalakipan ang napasemento nga BCPO compound. Ginexpektar sang kapulisan sa syudad sa Bacolod nga makapatukod man si Police Colonel Manuel Placido sang firing range nga madugay nang ginhandom sang kapulisan diri sa syudad sang Bacolod. May nag-commit na rin sa akin, ito ang taga dito rin sa Bacolod. Of course, kilala niyo na ho yan, napaka-generous din na tao. May nag-i-start na. Natigil lang dahil parang yung backhoe yung ginagamit sa ibang project. Nag-start na ho yan, natigil lang dahil yung backhoe nasira. Tuloy ho, kasama ko yun. Ang busy ko, magkakaroon ng sariling firing range. Hindi lang para sa amin, siyempre. Para rin sa mga gun enthusiast na Bacolod nun. May malaking legacy kayo sa akin kasi nakakatuwa kayo eh. Hindi naman ako taga-rito sinusuportahan ninyo. Yun ho yung mas nakatuwaan ko sa buhay. Kasi okay kayo eh, hindi kayo maramot. Saka magagaling generous at saka masayahin. Lahat nakamaskara pa nakikita ko eh, masayahin. Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido sa interview sa Aksyon Radyo. Ini nga report, ginadulong sa kalawan sang Santol Plus Herbal Soap, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santol Plus Herbal Soap, makabuli nga marikaw ang pagkurinot sang panit tugas sang stress. Para sa hubin kag fresh kong akutis, Santol Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na, kay Libby Hilugo, asawa yaga monitor ko na, sa Charito Heights, kay Star Mayo, attendance from USA, Minnesota. Star, good morning. Kay Per Joy Doroteo, Guyha, sa La Carlota. Kay Marske Pricalin Herolio. Kay Erwin Di Caturia Gonzales ang Maaw, good morning. Kay Andrino Comida Botanas, good morning ko na. Sa mga driver sang Gym Taxi, kabay pa mayong biyahe nyo. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Gamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Tamyaw lang pamilya Barayuga. Kay Rosalina Arellano Espadiro, good morning. Kay Mayet Julian, good morning. Good morning man. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Mabalik ako pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pag... Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig
2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Kasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta recap sang Small Town Lottery first draw 16-2. Una nga bula 16 kag 2. Second draw 21-13. Ikaduha nga bula resulta 21 kag 13. Third draw katatlo nga bula 33-29. Ikatatlo nga bula resulta 33 kag 29. Rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Bodako ng jackpot to. 136,733,662. Winning combination in any order 16, 3, 23, 19, 55, 36. Resulta sang 658 16, 3, 23, 19, 55 kag 36. Saylo kita. 649 ang jackpot, 48,278,215. Ari ang winning combination. 43, 33, 5, 12, 35, 3. Resulta sang 649, 43, 33, 5, 12, 35, kag 3. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Jocelyn, good morning. Kay Nuna Agravante, morning. Ga-monitor lang kami dia. Sige, salamat gid sa pag-monitor. Adlaw-adlaw ko no. Nag-monitor sila sa Aksyon Radio. Ari ho, may ipamangkot lang ako sa inyo. May asma bala ka mo?
sang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain sang ila sini kandidato para sa tuig 2022. O galing ti dapat no filing nga sang certificate of candidacy san onyo pa ina i-plastar kung wala na sang bilin na urot na managaw na lang kamo kalain. Kay Atiya Kim Iriman, good morning. Kay Edilaos da kag Nanay Sabil sa Victorias, good morning. Kay Nuna Agravante, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Oy, antes ang aton balita sa City Hall, nga pangabay kita, medyo pulo preparar kita ha. Suno sa pag-asa, ining bagyo sa Guabla, sa Philippine Area of Responsibility, base kuno hindi lang mapaktan, sumulod siya, buwas nga adlaw, sa pungsod sang Pilipinas. Hindi man na makatilingala. Tagsa katuig, hindi man magdubo ka 20 ka bagyo mo ang kasulod sa pungsod. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:22 Star Mayo ba? Okay. Good morning. Pasudlon tang report sang Comelec Region 6 nagapangabay sa mga kandidato nga may partido nga isa lang katiglawas ang mag-file sang Certificate of Candidacy. Si Aksyon Dale Salazar may report. Aksyon Dale, please go ahead. May Aksyon Fred, mayara sang pangabayang Comelec Region 6 sa mga partido nga mag-file sang Certificate of Candidacy nga kon mahimo Aksyon Fred isa lamang ka persona ang magpadulong sa talatapan sang Comelec. Ini sa tuyo nga malikawan ang pagginutok sa talatapan sang Comelec kag preventive measure kontra COVID-19. Pero ging klaro diri ni Attorney Thomas Valera, ang Assistant Regional Director sang Comelec Region 6 nga dapat ang representative sang isa ka partido ang mayara sang authorization letter para batunon sang election officer ang ila mga COC. Nagpangabay man si Valera sa mga supporters sa mga political action Fred nga kung mahimo likawan na ang pagpadulong sa mga talatapan sang Comelec. Ginpahayag ni Valera nga preparado ang Comelec sa rehyon bangod nag-hire sila sang dugang nga casual sa action Fred sa tion nga may mga kaso sang COVID-19 positive samtang ginapatigayon ang filing sang COC sa Oktubre 1 tubtob 8. So, naintindihan na lang, namo nakasunod ko isa, no? So, isa lang ang pwede magsunod subong. In fact, kung isa man lang kamo kapatido, kung may mo tagaan na lang ang isa katawo, si power mo to, isa na lang ang magpagkakit. Nabatian si Attorney Thomas Valera, ang Assistant Regional Director sa Comelec Region 6. Hindi
nyo sa Bacolod City Government Center Action. Dale Salazar, una sa Balita Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio, Philippines Standard Time, las 5:25. Gayuhom lang ko sang text di oh. Ni Aksyon Fred, bukay ng buhok. Napila ng edad. Daw na tingala siguro nga daw puti ng buhok ta na mangkot sa kumpilang edad. Ang edad, siling sa mga malam, katulad din sa pahigugma na hindi mo matago, abipakta. Sige, aba, si Star Mayo, wow, happy wedding anniversary, 7 katuig na ang ila anibersaryo, buwas nga adlaw, Star Mayo, happy wedding anniversary. Napangamuyo ko, kabay pa. Mangin matawhay, kag mangin mabinungahon, kag mangin mainuswagon pa ang inyo sini masunod nga mga tinuig. Kay Teresita Orita Kahuraw, good morning man. Kay Elizabeth Balata Gamala, Elizabeth, good morning. Kay Imbong Jucampo, kay Martin Aliling, kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Kay Junior Pilahio, good morning. Nabukaran ko man na akong cellphone dugay ba? Uy, natamyaw si Ila Jean Panes kag si Gina Toribio Panes ba, Merry Christmas ko no? And Happy New Year, sige. Sa Barangay Kubay, La Carlota City, sige. Good morning na sa inyo. May lang pag-monitor tagsagid kakagahon. Mabalik ako pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Jucampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa.
Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nalisulod. Ako, I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao mga bag-o-bag-o nga ngalan nga magapasimpalad sa tuig 2022 nga eleksyon. Ang pila sinakaron talakayon nato na sa ikadwa nga hutong sang aton pagpangalagad alas 6:30. Morning kay Angela Liarte gayon dato. Muning kuno sa Bataya sa Libanon kay Maricon Castillo. Si Milili Uligo Tamyaw. Advance 7th Happy Wedding Anniversary Banisa Star Mayo kag Doc Mat Mayo. Sige. Kay Niel Brian Balues, good morning. Gamonitor lang kami diya sa Pro 4 Ubay Barangay Agisan. Mayong agalang kay Kagawad Orlando Balues dira sa Barangay Gintuban. Kay mayong agaman kay Kagawad Kenneth Lambatin dira sa Barangay 9 Isabela. Kay Kiam Santos Dilos Sarihi. Tamya ko lang si Randy Turbila sang Ermelinda Homes. Thank you gid. Gapasalamat gid si Star Mayo. Wala sang anuman. Kay Jigo Bal, good morning. Kay Teresita Quinto, good morning gapamati sa La Granja, La Carluta. Kay Huma Lumina, kay Arman Regalado, kay Barayuga Re, nagatamyaw siya sa iya pamilya, nagaluto sudan. Baga pa, galuto na sudan. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula to rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Lakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Naman ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga lockdown. Balita Kapitulo. Upod kita kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May duha ka mga lugar sa banwa sang Hinubaan, Negros Occidental ang ginapaidalom sa ginatawag nga granular lockdown. Ini bangod sa gihapon sang kaso sang COVID-19. Ini nga lugar ang amo ang portion sang Puro Ka 5 Barangay Asya kag portion man sang sitio Mandalimsim, Barangay Pook, tanan sa banwa sang Hinubaan. Ang pagpaidalom sa granular lockdown sa siring mga lugar
ang patagayon paagi sa Executive Order number 039 agin permahan ni Mayor Ernesto Estrao na petsahan September 24 sa ding tuig 2021. Ang lockdown magalawig sang 14 kadlaw nagasakop ini sa 73 ka mga households nga may 300 ka mga residente sa sitio Manalimsim kag 17 ka mga panimalay nga may ara sa 80 ka mga individual sa Poroka 5. Ini nga mga persona among close contact sa nga duha ka mga nagpositibo sa COVID-19 kag napatay sang ini ang gindala sa Eleuterio T. Decena Memorial Hospital nagligad nga Setyembre 14. Sa executive order na saad nga ang mga residente nga sakop sa nga granular lockdown ang indianay pwede nga makagwa sila sa nga puloyan magluwas lamang sa medical emergencies dagin pahamtang man nga perimeter control sa mga lugar kag may exit points man nga pagabantayan sa kapulisan kabulig ang barangay Tanod. Ang lokal nga panguluhan sa Banwa amo naman ang magkapadala sang kinahanglanon sa mga apektado nga residente ilabi na ang pagkaon. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Henovaya una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:41 na kay Tario Montaño. Good morning kay Nathan Burmio. Morning kuno sa pamilya Burmio sa barangay Panakiaw, Isabela. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Jenmar Tagle, LJ family sa barangay Palaka, Valladolid. Kay Cone Laparan, good morning. Dala sa Pandanon, Don Salvador Benedicto. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita Pagdayo na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran gid Ang mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Go ahead. Yes, arestado ining anong ka mga persona akto nga nagapatigayon sang illegal nga pabulang sa sitio Kamangnawan, barangay Bagunbon sa siyudad sang San Carlos. Ining anong ka mga persona nga nagaladakpan ambo si Rodolfo Abadilla, senior 72 anyos kagang sa diin ining anong pagkaiban ang nagaladakpan man. Sulo kay Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan paagi sa report sa mga pubulyo sa mga kapulisan dito sa siyudad sang San Carlos. Ini sila ang nag-isa agad dito nga madakpan ang grupo ni Abadilla sa diin na-recover diri ang 4 ka mga manok inugbulang, 11 ka mga bulang kag kwarta, 950 pesos ginapatihan bet money. Sa dugang pagid nga balita sa area naman sa siyudad sa Bago, arestado man ining si Tito Milotindos, 21 anyos, nagapuyo sa Zone 2 Central Davao sa banwasang Valladolid matapos nagbaligya sa ginasuspitsoan Shabu. Si Milotindos ang na-aresto sa grupo ni Police Lieutenant Dan Oliver Salazar matapos nagbaligya sa illegal na droga. Na-recover ang 7 ka transparent plastic sachet sang suspected Shabu. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan,
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:59. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,